sa subong aga ang ato mga bombo patrol reporters sa field. Subong man ato mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabula pila ka marga pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka marga pangunang mga balita nga ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Lunes naman yung edisyon sang aton iya nga paratuntunan sa mga nagapanguna nga mga balita local, transport holiday, transport strike, subong iya nga adlaw. Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Di undok nagalaom nga mangin madinalago ng unang adlaw, 2 days ini siya nga transport strike. Samtang sa dugang pa nga mga balita local, tayong Bacolod City Police Office, handa naman iya sa sining pagpatigayon sang unang adlaw sang transport strike. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, ang syudad sang Bacolod mayara sang libre sakay. Mayara iya sang libre sakay para sa mga biyahero, no, especially no ang may mga trabaho sa subong iyang adlaw kay sa gihapon may trabaho iya sa Bacolod City Government Center, no, ang mga empleyado sang Bacolod City Hall. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan hibaro naton, no, kagabi ang first vice presidential debate, no, ti si Duterte kag Atienza no show, no, pila ka mga kandidato may kanya-kanya man iya nga mga patutsada nahanungod sa COVID-19, 200 pesos nga ayuda kag iban pa ang gintalakay. Ti mayara sang ano ini si sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no, ining pag no show, no, sa debate ni Bongbong Marcos kag ni Sara Duterte te ang pila nila iya ka mga kasumpong, no, nagpanawagan nga dapat mapenaltihan ni sila iya nga duha. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, diskusyonan pa naton dugang pa iya nga mga balita, no, ti kadungan sang weekend COMELEC debate. May dugang man nga kaso bago nga COVID-19 cases sa Pilipinas, masubra 58,000 na ang mga nagkalamatay. Ma-update man kita sa aton iyang mga balita nagikan sa ruwas sang pungsod, aton iyang tutukan driman sa aton iyang palatuntunan, no, ang update ni sa gihapon, no, sining parayon nga agresyon sang Russia sa Ukraine. Halos 850 ka mga sibilyan ang nagkalamatay sa giyera sa Ukraine. Sunod naman iya sa United Nation. So initaran ha sa subong iyang aga ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalaga drigid namang sa sining Lunes naman nga edisyon sang ato niya nga paratuntunan sa Bombo Reports first edition. Hambal na naton transport strike today. So iba naton yung mga kauturan nag-cancelar na gid man iya, no, sang trabaho or iban degnation na lang sila kaya hindi sila makareport sa mga opisina. That is why nga wala iya sa mga trabaho or iban nga mga teachers bala nga supposedly kundi although subong wala sang face-to-face classes pero ang mga teachers ni bala obligado man ni sila nga magbalik sa gyapon sa mga eskwelahan. So because of this, because ni sang transport holiday, sang transport strike, iban yung mga manunod doon, hindi makabalik sa eskwelahan. So yun, ma-work from home na lang gidyaan ay. Subutan balon, basta gani paralisado, no? Titalawon tani karon kung 100% gid kay subong niya nga kaagahon, no? Samtang bye-bye man kita iya sa dalanon driya sa may syudad sa Bacolod, why gid man, pero may pipila pa ha ka mga nagabiyahe. Tanawon tani karon ngayon matabo gini mga lambatanay sa dalan mo, no, di ba? Di ka katabo na siya, Bombo Anthony. May mga tricycle kita makita ni nagabiyahe pero ang jeep laka-laka kayo, no? Meaning tinag-comply man gid sa transport strike.
Pero may iban na yang iban lambatan na nila mga kangay yung mga drivers. Kaya nga nagabiyahe ka, kabalo ka rin nga transport holiday, pero mga taxi, hindi niya mag-upod. Ang bus, hindi man niya mag-upod, no? Diskusyonan ta niya, Adri, sa ito niya nga panatuntunan, hibaloon naton, direkta iya sa northbound terminal, tanawon naton ang terminal, no? Sa subong iya nga adlaw, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Kung balati, wagid man to sa mga di pampasahero nga mga salakyan or kung may ara man tinaga-standby lang, no? Hibaloon naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kag ang ining libre sakay program sa siyudad sa Bacolod, mayari ni siya sang rota karon hibaloon naton ang mensahe man sang alkalde sa siyudad gina ano niya ni, no? Mayara siya sang mensahe kahapon nga ginapagwa ya mga kabiran sa Public Information Office nga para sa mga kauturan naton nga mangin apektado sini kag para sa sining libre sakay program sang city government. Pabati nato na sa inyo, no? Pero again, may mga ruta ni siya pero yun natin sa mga empleyado ya padayon sa gyapon iya ang pagtrabaho kay mayara sang libre sakay program ang syudad sa Bacolod nagpreparar, no, may mga rota dere para sa mga commuters sa subong iyang adlaw, no? So tanawon naton ang terminal subong iyang aga, pero again manutis tagid man nga laka-laka gid kayo mga naga bye-bye balas dalan, no? So, hibaloon naton ini, no, Bombo Anthony, sa subong iyang aga, chikeron naton ang unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. So, ining singgitan sa mga auto naton yung mga drivers, no, tikarabalan gambal, may punto man gid ni kay sino blang makaagwanta sa tumtuman kataas nga presyo sang gatong, no? Si Bombo Carla sa piyak nga linya sa unang hugnat sa balita sa patrol. Bombo Carla, good morning! Yes, Bamboan, good morning. Kag-live kita diri subong sa Maya North Terminal. Bamboan, di makita diri naton sa subong na taxi lang gid ang aton sini nga makita nga naka-parking diri sa Maya North Terminal. Bamboan, no? Wala sa mga PUJ nga mga naga-park diri, naga-park sa mga PUJ pero parking lang ni pero wala sa nga driver. Bamboan, makita diri naton nga taxi. As naamuman sa may area sang Ceres North Terminal, puro taxi ang aton sini nga makita pero may makita kita nga isa ka salakyan, no, o kung isa ka PUJ nga Bata Libertad, no, nga nag-parking dito Bamboan pero sa dalanon makita naton nga puro tanan private ang mga nagapakadto pa kare nga mga salakyan Bamboan. So butang balon Bombo Carla, ang mga taxi mabiyahe gid ni sila ya. Yes, sa Bamboan Kimera kita information nga nakuha kay Sir Mario Eusebio, President sang Tono, Bamboan. Ini sila hindi sila mag-intra sa strike Bamboan, no? Di magdepende na lang ini sa mga drivers kay operators kung mag-untat ini sila sa biyahe o kung mag-maintenance ini sila sa industry nga mga salakyan pero hindi ini sila magupod sa patigayunon nga programa Bamboan sa sining adlaw o kung patibwas nga adlaw Bamboan. Just like sa Ceres Bus, di ba? Why man sila ga-join sa transport strike? Yes, Bamboan, no? Tisubo nga padayon, no, ang biyahiya sa Ceres Bus Bamboan diri sa North karon natin sa South Bamboan kung kamustayan, no, sa posisyon sa sa South Terminal dito sa area sa Ceres Bamboan. Pero dira Bombo Carla, may makitaan kami nag-abot na nga first trip. So wala gid Bamboan, no, sa information natin diri gani wala gid sang salakyan nga PUJ nga naga-park diri o kung first trip diri sa Maya North Terminal Bamboan. I mean, Bombo Carla, ang sa Ceres, bala kay tidibla mo nang ginahulat sa mga taxi dira, ang mga pasahero? So far, Bamboan, wala pa man kita may nasipatan, no, nga naglabay nga Ceres Bus sa makadulong sa Ceres North Terminal Bamboan. Subong ya Bombo Carla, ang imong sa diin ka subong ya Bombo Carla, ang imong pwesto? Yes, Bamboan, ari kita diri sa may North Terminal Bamboan, no, kasi usually diri gina iya nagapark ang mga PUJ Bamboan
diri sa may North Terminal Babuan. Oo, pero hindi na iya sa Ceres, no? Dira gid sa North Terminal da sa ano ni gani tawag sina? Oo, sa North Terminal dira. Yes, Babuan. Ah, Diri gid sa okay, North okay. Terminal ang terminal sang Bata Libertad, Bandalagan, Mm. northbound, Pepsi, na diri na di ayon ang ari ko diri subong sa area Babuan. Oo. Pero Bombo Carla, ang ara lang gid da iya subong nga mabiyahe gid siya. Amo ini Hmm. ang mga ano lang, ang mga taxi lang gid ya nga ara sa likod mo. Yes, oo. Wala ginadiri nga kung sini nga makita diri sa subong, kag ini sila nag-park, ini sila kag nagaulat sa nga pasahero nga gikan sa Dalisay Silay, Babuan. Oo. May naka first trip na, may nakapasahero na sa ila dira Bombo Carla. At isa sa Babuan, sa nakita ko diri gani ang ining una ni nga sakyan iti medyo nagkapawayway pa ang driver sa sini nga taxi bangod nga wala pa ini sila sa nga pasahero subong nga ada Babuan. Mm. May pwede ta dira pamangkuton Bombo Carla no kay iban nga mga jeepney drivers gahambal ganis lang nga tibaw do why gid yan nag-cooperate ang taxi do nagsigi gid sila iya sa nga biyahe nga do isa man lang ang aton iya nga kausa Bombo Carla. So Babuan na rin, karon din nato na register ipalapitan naton kag pangayuan man sa iya sini nga reaksyon no regarding diri no sa ila sini nga pagbiyahe sa subong nga adlaw Babuan kamusta naton kung meron ini sila sa nga pasahero nga nakuha subong nga ana. So sir, mayong aga. Morning, sir, live kita sa Babaran sa Bacolod, no? Ano sir, kamusta sir? Sa subong aga, mayroon na siyang first trip o kung mayroon na siyang nakagawa nga taxi subong aga? Bang kanina kami sa bong kay bigatiyaya talisay siguro sa bungon tapyay naman sa mga jet. Kaya masaliga naman din gabiyahe sa gayo sa van. Sa Chires, kung gabi dan aga gano pa rin lagaw din namin kay first wala pa. Wala pa gid ka. Oo, so Talisay, Bacolod, amo ni oras kasang hindi ni last week madamo na di ba sa mga nagapakal sa pakarin Oo. first trip na di ba? Buga sa bungiro kung may wala sang strike. Pero dua ka tatlo namin sa gabi kay sa liga naman ng sakay di samon gabiyahe pato Pierre Belilo. Tapos sa terminal. Tapos subong nga biyahe na subong pigado. Wala pa gid kamo yung subong sa first trip. So, ang ginahulat ni diri subong ang mga double fire nga gikan sa north sa mga Manapsabi, Victoria, mga amo na. Mga inaulat naman ma'am kay mamunan din sa liga naman yung rin nagdadrop sa terminal no. Tapos ang tungod sa kung magliramdam biyang sa dala no, siya kada pujeton. Oh. Ito sa kadakta taas ang gasolina ito. Si diri na lang gid kamo ya ma-plastar. Din namin. Ano ni sir ang plastada sir, what if di kung malaka gid no, mauntat kamo anay biyahe o kung sige sa gyapon. Sa panilag subong nga daw kung wala ka jet panilag na kay do kung kami biyahe kami dalo sa pamilya. Dapat kado sa biyahe sa Batsamba lang. Tungkol sa gasolina nga sakay, panilag naman. Kasi gasolina bansal na. Ano yung naulat naman sa mga grupo man naman dito ang balas mga taxi doon, hindi na muntat. Masigi na kami biyahe ka doon, ay ingat tayo. So kung may upod ka sir nga mag-auntad sa nga biyahe sir o kung magpawayway lang niya danay. Mga pa sa banguro ka pagpaway lang kami dyan ay panilag. Tapos ang ginako naman yung pero sa lockdown tinamo na gulubra sa opisina na private. Amo na nga si visual dala na nagutang din niya naman pang basis na libre sa tayo. Yung ibang gay nga may China na bulos pagin sa dala na sit-back ni kaya pasayro mo. So sa subong gali yang adlaw ya sir plano ni gid yang magbiyahe wala ya sang untag biyahe sa inyo. Bago namin kayo daw sa monta kaya asan may wala pa sa kaya bibigyan namin sa kapigado. Yun na yun lang plus karang college ko mga estudyante kasi wag mo sa inyo panimalay.
Nga wala sila nag-join, Bombo Carla, sa mga jeepney drivers na nga naguntat biyahe? Na ano bi sir ang imo sinimambay kay tungod nga may strike kag wala ka mo nag-upod ako nag-joy sa kanta. Wala kami nag-journal kay do sa mga taxi wala kami swasyo mo. Sige lang sa mga jeep yamin noon do kag piston sila. Mga taxi wala gyud kami sige ang biyahe gapon. Individual niya Individual mga decision sa mga driver umunta to hindi. ano nang inyo sini nga pinakarason gid sir nga hindi ka mo Pinakamarason nga hindi muntat yung maguntat wala ka bang tuwa sa panimalay mo. Ang signal ni ari sa uner sa mga taxi mamong kung mabiyahe ko hindi kung nambal sa gamani sa mon biyahe lang ano na kasi residido mga mabiyahe dadag. So ba na mo na yung ila sini nga rason no Mm. kung magapadayon ini sila sa pag biyahe bomboan para at least no, may mapuli man ini sila kay ini ti mambag na naton nga ini sila lang yung mapuli kung adlaw sir. Kung may biyahe ka mo. May biyahe may depende na may madala mi 100 sa risto pa sa mon nga boundary. Oh. Nagsulay mo boundary sir. Ini 650 lang sa amon pero matama na kami ma'am sa gasolina namon. Ang una katubong kita 600 subong ga 1 to 1 3 amon pa kao sa aming sakyan. Sige sa madala mi 100 200 sa amon pa rin ba kulang pa na sa nga dadlaw namon nga yan naman sa mga online classes dyan. Okay. So bomboan ti amo na yan no ang statement pa ni sir. Sir kanito nga live. Nilo ka sa buhay na mama, taga Paragaywan. Sir Nilo kasabwet Oo, taga Paragaywan. para pinwan. Okay. May mga kabataan sir no. Oo, apat. Bali, ang mekanis ako ng online class. Tapos, ang isa ko may module. Ang isa ko gani kung tatana kay tubo sa katiga doon. Ano college naman naman sir. College sa tani. Kay graduate ko sa senior high last year. Kung nga nagunta tanay. Yan Ay. kamay. Ang ganaya, alimentary pa. So bomboan ti may Mm. nag-sacrifice no isa gid ka baka ang nag-sacrifice anay kag nag-untat anay sa pag-eskwela. Bomboan di si Sir Nilo sir no. Kasabuena ang taxi driver diri sa may North Terminal Bomboan. Aha, ay ti sa Bombo Carla ti amo gina pareho sa iya apat bata ya isa untat gid anay kay ti syempre Yes. apektado man no kita mo man na risto permi kuno Bombo Carla no kag sinublan di maapektuhan sa kataas-taas ang presyo sang gatong pero sila ya ay tinakadepende sila man sa ilang mga operators Bombo Carla no kung mauntat sila ti untat pero ang taxi again why sila ya nag-join sa sining transport strike pero why man sila gyapon pasahero no Bombo Carla? Sa subong nga bomboan ti wala gid ba ang ila lang gid nga tsansa nga makapasahero pumera sa mga double tires sa bomboan nga gikan sa north Mm. sa Victorias nga area sa Gaibi bomboan ti kung matsambahan may mabiyahe nga talisay Mm. Bacolod ati may makuha gid ni sila nga pasahero bomboan. Kag kung ikaw man niya Bombo Carla, bi pasahero, luwas lang abi kung medyo dako-dako income mo, niga opisina ka, ti alangan gid abi a Bombo Carla nga mataksi ka gid, bla, kundi hindi ka magsulod sa trabaho mo, ang dalis mo nga mahimo, or malibre sakay ka, Bombo Carla? Iya sa bomboan ti mira man sa nga ginhatag nga libre sakay ang LGU sa syudad sang Bacolod bomboan ti meras ang ruta no nga pwede kagtuan kag padulungan sa aton sini o kung napadulungan sa aton sini nga mga kauturan. So meras ang libre sakay amo ini ang schedule bomboan so take off 4 AM so kagaina Mm. take off o kung naghalina ini sa ila sini nga mga ginaparkingan. So meras ang vehicle nga Vaxi bus amo ini ang ginagamit pala nga Sa vaccination? for vaccination in Hinapas bomboan meras ang ini ang iyang vaccine nga ni bomboan ara sa may ang ruta Bata Plaza Bangga Sawmil bomboan sa bus meras sa Sumag Plaza Triumph near Public Cemetery sa may Mansilingan Plaza Mormon Church sa may Alangilan via NGC Plaza front of Church ni Bomboan sa ang mera man sa vehicle nga DRMO handumanan via Alihis sa Plaza Bomboan isa ka DRMO nga salakyan
para sa areas ng Estefania via NGC to Plaza sa may Save More nga ni Bomboan. Sa Angban, meron sa Bata to Plaza, pagda sa Unil Bomboan, L300 Banago Plaza, Puno Banago Sinigika na Bomboan, DRMO Alagilan via NGC to Plaza, front ini sa nga church Bomboan. So amo ini no ang ginapakita nato sa subong, amo ini ang mga bus nga pagagamiton nga libre sakay nga gikan sa ato sa LGU diri sa syudad sang Bacolod Bomboan. So amo ini nga mga ruta Bomboan no nga agyan sa mga vehicles na gin-provide sa LGU Bomboan. Oho, kay Manti, sa government center ya, padayon ng trabaho. Again, may mga Yes. kauturan kita ya, Bombo Carla, nga may trabaho man niya despite this. Although may iban nga nakansela, why gid man sila yasang, why man sila ginapilit no nga magtrabaho gid because naintindihan man nga may transport strike no ang public transportation suspendido gid ya or wala anay sa subong iyang adlaw, Bombo Carla. Yes, Bomboan, kapin pa mga teachers sa ato sila nga mga public Bomboan at ikalabanan ini sa ila o kung tanan ini sila ini sila danay for 2 days no work from home Bomboan kay tungod Oo. nga basi kung wala ini sila may masakyan nga mga PUJ o kung ano man dira nga participar sa subong strike Bomboan. So Bomboan ang tawag diri no a people's holiday duha ka Mm-mm. daw Bomboan nga people's holiday Bomboan. Okay, sige, no? So, sige, Bombo Carla, no? Pero, sa bahin iya sang libre sakay, no? May mensahe diri, Bombo Carla, si Mr. Gulingo. Yes, Bomboan. So, suno kay Sir Julingo, Wilfredo Julingo, Bomboan, ari ini sila, no? Magabantay karon sa patigayunon nga programa o kung rally sa mga magauntat biyahe, Bomboan. Despite nga sandutay ini sila, o kung hindi man gid mahambal nga madamo-damo ini sila, pero ang presensya sa task force City sa karon sa siguro Bomboan, ang patigayunon nga programa, ari ini sila bantay kag siguro doon ang peace and order Bomboan. So Bomboan tumatian nato napakayag gikan kay Sir Wilfredo Julingo. May 2 days nga transport strike nga iyasang sa sektor. Sa hapon guro, posible may mga program na sila nga pagkahiwaton sa Old City Hall. Pero hindi magina mo na kadamuan kay giya usual na nila lin pala sa kimpo ni Marcos. Amo na nila nga obra. Di ato na sila i-reminding as much as possible ma-observe sila sa ginatawag nga minimum health standard protocol nga pagsuksok sang face mask. Kung hindi gid man maibitaran ang physical distancing, kay kung kisa hindi taman ma-anticipar ang ilabalang kadamuon, pero kung gamas naman lang sila, no, at least sunod sila sa sok-sok sang face mask. Ara lang ta sinada sa ila, no? Kagaton nga pulisan para i-maintain ta ang ginatawag nga minimum health protocol. Kaya ang aton nga kapulisan, yara man na sa ginatawag nga pag-maintainar sang peace and order samtang may nagahiwat nga mga tagsubong sina nga mga rally, no? Nga mga pagtipon-tipon kasi ang aton nga gobyerno may gina-provide man nga salakyan sa ginauntat biyahe na nila, may mga iyas ang government nga service nga mo ang may mga pick up points na nga para malibre ang mga aton pamuluyo. So usual ta nga ginahimo gina-remind ta na sila no nga magsuksok lang face mask, physical distancing kung as much as possible. Pero hindi naman na sila mapunggan kay halin pa man na sa una muna na ang ilayang activities. Transport group man lang na mo unless kung sakyan sang iban. Ang transport group hindi may kadamuan man sila pero hindi maganda sila nga kuan nga pabutyag mo lang na sila sang sinakaay sang gas gasolina kag diesel mana ila lang man na freedom of expression para mapalabot sa gobyerno kag despite nga hindi man kontrolado excise tax malang na no mo malang natin ginatingwaan man na ka sa aton nga gobyerno nga tun-an ina mo malang na no ara lang tama remind ta sa ila sa mga utod ta nga mga magapatigayon sila. Bombo Carla. So, Bomboan naman ito na ang pahayagi kay Sir Wilfredo Julingo regarding sa ila sini nga presensya karon no sa kumayara sang patigayunon nga programa ang mga join sa strike of People's Holiday Bomboan. Okay, sige. Salamat, Bombo Carla.
Babaan nagikan diri sa North at Terminal ini si Bongbong Parliament Officer para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Isang overall na tuwan sa Bacolod at sa radyo. Bongbong. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa una nga hugnat sa balita gindulon sa aton subong iya nga aga. So, klaro no sa mga kauturan ta si Bombo Carla yara sa North Terminal wala sang mga jeepney driver so far no nga nagabiyahe, pero again kay naman kita ko daw isa, pero we'll see karon magulo adlaw na gid no. Ang mga taksiya they are not joining, meaning wala sila nagaupod sining transport strike or people's holiday nga ginatawag sang sining grupo no nga magpatigan sang transport strike diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, ang city government, Bombo Anthony, amo na again hambal ni Bombo Carla sa interview with Mr. Wilfredo Giulingo, ti sila syempre task force disiplina magabantay no kay ti normal gid karon patigayon gid na sang rally importante sa mga drivers naton. Again why ta man sila ginakontraya ay ilaya nga kausa na hanungod ni sa fuel ning mataas nga presyo sang gatong ti may kausa gid no kita tanan apektado gid siniya no gasuporta gid kita sina because again amo na kani hambal ni Mr. Giulingo freedom of expression kinamatarong ni ito hindi ka pamukaw diri kabalo man ning gobyerno, pero ti kung mga kaangay sini again gapati kita masawamatian ni siya and sa aton iya nga mga kauturan. So bilang remedy kumbaga no anong mahimo sang city government, so mayara iya sang libre sakay program again sa may mga trabaho gid balaya nga hindi mapaiway kay mayara iya nga mga talatapan niya ti mapadayon gid iya sa pagtrabaho no. So ang ang government center padayon ng trabaho, sumayara sang libre sakay schedule, augmentation for the duration sang transport strike, alas 4 subong iya nga aga may take off na ni no. So mining galibot na ni ang mga vehicles mayara iya sang mga buses no kag salakyan sang CDRRMO kag may mga van no. So 1 2 3 4 5 6 7 8 siyam tanan no ka mga buses, van kag di vehicles ang DRRMO nga gin-provide. So pareho niya ang sa Vaxi bus ara na ang rota sa Bata padulong iya public plaza. So tiyog lang na alin sa Bangga Sawmill na bala sa Bata and then going to public plaza, and then kung sa Sumag ka naman niya halin kung diri ka sa Bata tiyan mo nang sakyan mong Vaxi bus no. And then kung halin ka naman niya sa Sumag, di ba lang Sumag may malabyan na dira Tangob amo na siya mga punta Taytay. So kung halin ka dito dira sa may Triumph near sa public cemetery bala, and then going to plaza. Okay, so meaning ang sentro dira sa may public plaza. Sa kunhalin ka naman sa Mansilingan, dira sa Mormons Church bala, sa Mansilingan, dira na ang bus, no? So, pwede ka mo dira kasakay. Kunhalin ka naman, diri naman niya sa Alangilan, so meaning, amuning mga rota, kag amuni may mga malabyan, so amuni tanan, no? Kunhalin ka naman sa Alangilan, dira sa via Government Center to Plaza, no? So, dira sa Alangilan, sa atubang sang simbahan sang Alangilan, no? And then, kung halin ka naman sa Andumanan, via Alihis, kay may Andumanan, maagi sa Alihis, Malabay, para ang mga taga-Alihis makasakay, no? So, dira sa plaza, no? Sang Handumanan, okay? Kung halin ka naman iya sa Estefania, padulong NGC to Plaza. So, dira sa may Save More, okay? Kung dira ka sa, may van gyapon halin sa Bata, no? So, sa Bangga Sawmill, dira. And then, sa Banago, dira sa Puno, Banago, pwede ka muksakay, dira. And then, again, may Halangilan, Manliwat, no, via NGC, sa atubang sang simbahan. Iyan naman sang DRRMO. So, klaro na siya ha, sa mga kauturan ta. So, likop man siya, nga pwede ka mo iya makasakay, no. Pero, may gamawangkot na rin yung biyahe sa Gay to Bacolod. So, why man niya problema ang Ceres kay they are not joining man, no? Ang Kabankalan to Bacolod, again, no? Why man niya problema? Because, diri man lang niya sa Bacolod, actually, ang mga jeep, no? Pero ay ko kabalo sa mga jeepneys dira sa inyong lugar. Pero kung makatuka mo Bacolod, ang Ceres, nag-announce man niya nga hindi sila mag-upod sa strike. Okay? So,
Wala problema kung may obra ka subong sa Bacolod, may libre sakay man. Okay. Ano ila sakay? Hindi man na, tanan actually, tanan, no? Hindi laman government employee. Kay Bongbong Anthony, ready na kita dira. Si Mayor Bing, may mensahe ni siya nga ginpagwa, no? Para sa mga kauturan naton, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, no? Kahapon nga adlaw. Para sa today, naton, 2 ka adlaw nga transport strike, pamatian naton. Kag makitaan taman ni siya sa Facebook kag sa YouTube. Okay. Sa mga pinalangga ko mga taga Bacolod, gusto ko magpahibalo sa inyo nga sugod buwas ka may transport strike, ang aton nga NGC will be business as usual. Of course, makaintindi kami kag nagasimpatiya kami sa mga sentimento sa transport sector, and we do not question the validity of their grievances at all, but we have to balance everything. And try sa publiko nga gusto sa gihapon mag transaction sa City Hall bukas kag to somehow solve the situation. Ang amon plano among sa gihapon, as we had done in the past, we will have transportation facilities in strategic areas that is supposed to cater not only to government employees but to the general public as well, who could be directly affected by this. So, sa inyo tanan, let's just cooperate and kabay pa makaintindi man ang transport group sang amon ginaobra kag kabay pa nga ang publiko maserbihan sa yapon naton nga hindi man mahuol ang ilang mga plano kag ilang mga businesses. So, madamo gid salamat kag kabay pa klaro na sa tanan-tanan. Thank you. Okay, so ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Sir Eric, no? Sayon. So, klaro ha, hindi lang ni siya government employees, yung mga nagapamangkot kung anong mga requirements ng mga government employees. So, tanan. Basically, tanan, ang maapektuhan sini. Although, again, just like sa ginambal sa alkalde sa siyudad, understandable. Kag we understand sang plight, sang kausa, why talaga question. I mean, kung nanungod sa presyo, sa mataas nga presyo sang gatong, sino man ma-question sina, no? Sino ba lang hindi apektado? Siyempre, mga drivers na intindihan, tagid kung mawangal na sila, no? Understandable, no? Since time immemorial, iya makabiran, bag-o lang yan nakasaka, kagi, saka, presyo sang gatong, sus, isa lang kapos da kanay, isa lang kapag saka, iya pila 10 pesos, 12 pesos, di kayo mo kita, 5 ka pesos, 6 pesos, dalagko, gid siya, no? Halin pa sang una, never niya natabo. Kag the first time, nga nagsaka pang diesel sa gasolina. Makon mo. Diesel, tinagalabot, pila? 80, gasolina, amuman, ulohamboy dira. 70, depende pa nga daan sa ginatugungan mo nga oil company, kung di ka nagatpatughong bala. No, may ara iya nga, sus, grabe man, wonder ko, sus, mahal, giniyak tama ang iya gatong yaman. Depende pa na. So, may 80, 82, 77, no? Dibla, depende sa ginapatugungan mo pagid. Mo pagid na. No? So, at least, klaro ha, sa mga kauturan naton kay sa sining libre sakay sang syudad, and then, again, ang kausa ni sa mga drivers naton subong. Ining hindi magwanta nga presyo sang gatong is very understandable kung nga may mga rally ni sila. Importante karon kung may ara man gid sang rally, no? Maintain nang ning minimum health protocol. So that is why hindi mo man sila mabasol kung maglinang batana ini karon, especially nang may mga drivers, may mga manginyawat pa bla. Okay, sa iba nagambal tiyan ano man ang ako ma-join ko sa transport check, ano ipakaon ko sa pamilya ko. Kabalo ko kisa mo man na. That's why mga taxi drivers, dumaintindihan mo man, no? Mabal nga, di ko mag-untat kami bibiyahe. Nano na lang na yaman, no? Mag-untat kami biyahe for 2 days. Ano na lang ang pakaon namon sa amon pamilya. Although, intindihan taman sa piyak nga bahin kung ng mga drivers, mambal sila, hindi kong pabayaan talang ni. Di, asasan o kita yung mag-sacrifice. That's why kinanglan ta mag-sacrifice. Kinanglan ta mag-ear out sa aton iyang concern. No? Kinanglan ta ipabutyag. Although, again, ang gobyerno ta dapat mas sensitive kag mas makabalo sini mo. No?
That's why nga hindi ta maintindihan as to why nga although wala ta na iya ginahikayan inang 200 pesos per household bala, especially para sa mga poorest of the poor naton nga mga kauturan nga ihatag nga ayuda sang gobyerno kay man ti binilyon ka pesos man ipagwa sang gobyerno mo. Kaya tinutuyo ang pagbulig paghatag subsidy, especially apektado sa mataas nga presyo sang gatong. Pero ang gina-question naton dira nga hindi tayo pwede ya isuspender ang excise tax for the meantime. Diba naghahambal, especially gobyerno, tayo maapektuhan kay amo ni siya, kay amo ning ginabayad naton sa mga para ni sa infrastructure, para ni sa amo ni amo to. Pero kung amo ini ang nakitaan mo nga ang pinakasolusyon, tinga hindi mo pwede himuon. That's why nga we are collecting taxes. I don't know kung maaka-agree ka mo sa mga kauturan ta. That's why nga nagapangolekta kita buwis kay para ni sa pumuluyo. Para may ara ka sang mga proyekto, mga programa, tanan. Ti iniya, kay amuning sitwasyon naton, kay affected kita sang habyog sang world market because man nga, tiway kita ya. Because of our oil deregulation law, wala na regulasyon mo. Sang una, amo na blang ginabal naton kapon sa Duralex Sedlex program, hambal ni Attorney Marvin Tanyada, ti saya time nga dante Marcos, no? Ara gid siya. Hambal niya sang una ti ang Petron ginapanagyahan pinaya sang gobyerno, and during that time ang mga utilities ti maayo gid siya kun gobyerno nagapamalakad kay ang gobyerno ang orientation niya sinaiya service. Mabalik mo lang mabalik lang ang gingasto, okay na. Pero kung private, profit na iya ang orientasyon sina, meaning maginansya. Tingaman niya ihatag ta na ang pag-manage na sang, diba? Tani, kung gobyerno sa gihapon, let's say, siya gihapon na nag-manage na sang oil company nga na, ti ang iba na nga mga pribado, kundi somehow, because may competition, no, nga nubo di ang presyo, ti hindi man sila tumadiyadong private, panubo sila presyo. But now, because nga, why na kita nagapanang iya sina, no, ti naga pinagusto da boy na lang gidya Pagusto na lang ganyang ginawa sa pagpataas ang presyo sang gatong. So, mintras, amo na tani, no, ang pinakasolusyon, nga mintras nga ginahulat ta maplastar because ang oil deregulation law may amendment man nga ginapatigayon subong kay nakitaan na gid na, no, ang disbintaha sina, especially kung maghabyog to sa world market, nga taas presyo sang gatong pag-abot riya sa aton sus pagkasunod si mana taas man dayon ang presyo ta sang gatong ti hindi mo man maintindihan, mambal ka na dayon nga ay nanuman. Why gid ni sang reserve, why gid ni sang pundo ning mga oil companies nga nagabligya diri sa aton sa Pilipinas nga pagdiktato sa world market tapos lang na iya kadasig ya nga mamambal ka na lang doon pamintahan na lang niya how. No? So, imbes kung tani subong ang pinakasolusyon niya sang gobyerno is takson biya for the meantime kung hindi man gid naton makakas gid kay syempre kinahanglan collection sang buwis, pero for the meantime, samtang isuspend mo niya na because amo ning pinaka-solusyon nga nakitaan sa problema, nga hindi ta na mahimo. Diba? Ang collection sang buwis, sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo, ang collection sang buwis naton, ti di ba nagides, diba sa gatong naton, ti damo man. No, kumbaga, tapos mahatag ka 200 pesos nga ayuda. That's why gapos nga man ang mga drivers. Ano na mo ng 200 man? Nga duhaluson kami nga. Kung tani, kung napanubuan, gidya ang presyo sang gatong. Amo na ang pinaka-importante sa tanan, subong. No? Kumbaga, layo katamang hampol sa bukol. No? Layo katamang bulong sa ginabatsyag naton nga sitwasyon. That is why mabasol mong mga drivers kung mag-rally. Pero nahanungod na iya sa kausan ni sa modernization. Somehow, may mga reservation kita sinakay ti kinanglan tagid man niya. Sino bala hindi gusto sang modernization bala? No? Ang hambal gani diri kung siguro kung ang gobyerno ang naga-manage tanan, mga public utilities tabla. No? Tanan, aton kuryente, aton tanan, no, ang transport ni kay hindi siya maginansya mo kung gobyerno. No, kay amo man gina ang pinaka-ultimate goal nga ang pinaka-rason nga may gobyerno kita because mahatag serbisyo. So kita naga-manage may oil company amo na bala.
kung basic naton nga mga needs kag mga necessities, gobyerno ang naga-manage, di mas sulusulhay siguro, no? Pero hindi ta maintindihan kung nga ginatugyan tani sa pribado kay amo na mala ng rason ang kung pribado ya ang orientation sina ya Bombo Anthony maginan siya kagid, no? Ga-agree ka mo sina sa mga kauturan ta? Maginan siya gid siya. That's why ari naman ang tion, no? Election time na naman. No? Election time na naman. So, puno naman kita sa mga promises. Subong, that's why very, very important, very important nga ang mga kandidato nga ni nagatambong gid nga sa debate mo. That's why nga do ka totally ma-turn off ka bala. May mga kandidato nga wala iya nagatambong sa debate. Although ila man iya diretso. Pero no? Ano ka-importanteng pagtambong sa kandidato sa debate? Kay mahibaluan mo, anong sa ila bala? Ang mga intereses bala nila, anong ila pananawan hanungod ni sa subsidy ni atay sung pero anong pananawan nila sa oil price hike nga ni, anong pananawan sa recent taton nga problema kag sa mga future nga ila nga pagkahimuon. So that's why may basihan ka, okay. Nga hindi lang niya balang basihan mo, nanamian ko na siya. Kay do amuning mga tanan subong do nanamian na ni sa iya, ti manamian naman lang ko sa iya. Kumbaga, ang biases mo bala nga, ay hindi ko to spiak to, kaya hindi ko na nanamian niya. Mapaiway mo na, pero ang imo nga goal, ang imo yung ginatanaw sa pagpili sa kandidato is, kanami isang iya nga kausa, kanami isang iya nga gusto matabo. No? Pero kandidato mo gani, panago, dumambal ka nga, kung nagapanago na ni siya yung daan, subong how much more kung magpresidente ni siya or how much more kung mag-vice presidente nga hindi kaya magtambong, how? Kay ininaya ang tion para ibaligya mo, hindi man ibaligya, iba si literal nyo para i-market mo sa tao nga amo ko ni, amo ning gusto ko, amo ni ang akon mga plataforma. Amo ni gusto ko mamatabo sa aton iya nga gobyerno, sa aton nga pang-gobyerno. Bla? So amo na, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. That's why nga, mangin basihan gid ni naton tanan. Kay ining tion eleksyon na ni. No, di bla? Nakaagi na kita sa lain-lain nga administrasyon. Lain-lain nga administrasyon, although siyempre, ang mga ulihing tubo, sumungway pa ito man experience ang mga before nga administration, but mabahibaluan mo mabatsyagan mo, no, sa aton iya nga mga kauturan, kung okay lang pagdumala, subong, not because nga, kay ti gusto niya sang barkada ko, amo man niya ako na, no, pero because, nga that's why nga dapat kabalugi kita yung manilag, no? Kabalugi kita yung kilatis, no? Kung sino ang dapat nga mga kandidato nga ton iya nga pilion, no? Why? Kung pareho na kung hambagan sa iban, kung nagapanago na siya, di how much more kung presidente na siya or vice presidente na siya. Manago na lang siya manago, kahit di siya yan nanamian magpakita. Kita yan nagapate, kita yapon niya nga kung tampad ka, no? Maski ano pa, atubang ka gidya para na chance mo na napakita sa publiko So ang tanan ni bala nga mga, di bala kagab, amuning pinaka first kahapon, yes, kahapon, or hasta sa gabi nga, vice presidential debate. So, naghugpong ang halos tanan ng mga kandidato nga magapapili para sa pagka-vice presidente sa palabuton ng eleksyon nga hindi bastante. Ining 200 pesos nga monthly assistance para sa mga pamilya nga Pilipino or para sa mga Pilipino sa sining tunga sa sining pagtapadayon nga pagtaas ang presyo sang produktong petrolyo o kon presyo sang gatong. Tibangod sini mas ginaduso ang ining suspension gidya sang excise tax. Agree gid kita sina. Kay kumbaga, amo gid ang pinakasolusyon mo. Amo gid ini siya ang pinakasolusyon.
excise tax. Suspend. If not nga totally, nga ma-scrap muna if not totally, ara ibalik na lang na ugaling kung inablang kun ari, di ba, ang amendment subong sa all the regulation law ginaduso. So ginatalakay na siya. So kung ara na gani, no, kag kung okay na nga ti makaprotect na para sa mga tao pumuluyo, Ti di balik mo ang excise tax kay subong for the meantime tanawa bala. Kung mabuhinan kung masuspend, no, masuspend ang excise tax, mabuhinan sang 10 pesos, 6 pesos o 5 pesos ang kada litro sang gatong. Oras nga mapatuman ang ining suspension sang excise tax. Di ba ba tiyagan gidya Di makon mo kon 10 pesos, let's say 6 pesos, no? Ang mabuhin. No? Di ba? Kung masuspend gidya ang excise tax, so amo nang sabat. Hindi nga mahatag ka 200 pesos again. Wala mo na siya ginahikayan, pero I mean, hindi na siya ang solusyon. Di bala? So, amugid na iya. Amugid na iya, diragid kita sina. Nami lang na sa pormero, pero kung makapungko na sa pwesto, ang tanan nga pako, napapako, bawti amugid na, sa may kadudlaan, maning aton yang mga, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, cookies, ano ni gani, pagtawag, tsakto na puro mga promises. That is why kinanglan, subong pa lang, no, kabalo naman gid kita. Ay, kasi dudla naman kita mo, no, di ba? Sa mga pangako ni nga, unara na sa pesos, wala, man gyapon. No? So, okay, may mga late tuners kita, siguro bago ni nakaupod, no? So, again, no, ang mga jeepneys, no, diya sa aton siyudad sa Bacolod, dayon ginayang untat biyahe. Pero kay namin kita isa duha, no? Pero nag-check si Bombo Carla sa North Terminal, why na may gabiyahe nga jeep, ang mga taxi na lang. Kaya ang sa mga Ceres bus na lang, no? Amo na lang ng gabiyahe. That's why nga dayon gid ang transport strike, but as what we have discussed earlier sa mga kabombo sana diskusyonan naton, no? Mayara sang libre sakay program ang city government. Okay Sige, so klaro na kita dere, no? So muna, kahit ara na gid man kita subong niya, campaign period na gid man niya, kabalugid kita magkilatis, no? Hindi tungod yung, namian, nagig ko na iya sa iya. Kaya na namian ko ya, abisang kulay rosas, namian ko sang pula, namian ko abisang puti mo, or blue mo. But, nanamian ka sa iya, tungod na iya sang, ginaduso niya, nga plataforma, tungod nga, di ba kabalugid kita ya nga, may deserving. Siyempre, ang kandidato hindi na perfecto, no? Pero sa ilan ni tanan nga ginapilian ta nga mga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, mga senador, mayara gid ni sila sang mas deserving. Hindi lang tungod nga sikat siya, no? Di ba? Balo ka sa mga senatorial subong dabo man mga sikat mo. Pero kung pamatian mo, tiway gid siya But because he or she deserves sa diba? Deserving siya para sa siniiya nga posisyon. So, amo na ning tion nato na. Kaya hindi ta sagi linaway. Baw, na ano man niya nga sa social media, subong, do pa matsyag taya, do parte, amo kung hindi ganiya mag-kumporme sa iya or sa imo, sa iya nga gusto nga kandidato, do matsyag mo do, hindi na niya pagbugnuhon mo. Matsyag mo, awayon niya na niya, hindi man kita mag-amo sina. We have to respect each other's, ang ilay nga choice, respetuhon mo na siya. No? Para hindi ta mag-inaway. Maniya sa mga kandidato, ni kung magsagit inyo, dira sang ilinaway man. No? Diba? Maniya sa mga kandidato, kung magdinamukulay ka mo dira, or hindi ka mo magbinugnahanay, magyawyawanay ka mo dira. No? Di respect lang. Kay ang tutuod kung nagasuporta ka para sa imo nga kandidato,
syempre, mayara kita sang freedom of expression, kadto ka to sa iya, mabit-bit ka placards, why man yung problema, observe ka lang sang protocol. Pero, ang pinaka the best nga paano mo siya masuportahan, butuhon mo siya. Okay, sige. Ay, grabe, pagidya. Mayari subong, digay ka to, ta si Bombo Carla, na mapos lang kita bala Bombo Anthony for a while. Pakadto kita subong, tawagan ta si Kwan, si Bombo Andrew. Tawagan ta si Bombo Andrew, subong Bombo Anthony. May mga pasahero, mga ginapapanaog. Sige, si Bombo Andrew na lang aton tawagan para direkta sa iyaya ang sitwasyon subong. Chikero naton, no, sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo kay dibla untat biyahe di miara ginaya mga puguso man niya nga mga hindi man puguso pero iniblang balik ka nga tiki ka untat kami biyahe dapat untat man ka mo da ang uulisin sa mga pasahero. Sige, no? So, tawagan natin si Bombo Andrew. Samtang katawag kita kay Bombo Andrew, ma-pause kita for a while. Pagbalik natin, discussion na natin dugang iyang mga balita. Stand by. Bombo Radio Bacolod. #1 Bas Paradio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalaban Bombo Radio Bacolod. #1 Bas Paradio Bombo. Okay, sige, balik na sa ato niya nga paratuntunan rigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa Piyak nga Linya. Chikero naton si Bombo France Andrew Burgos. Kay, may mga pasahero, pag ang ginapapanaog ahay, ti huol man niya sa mga pasahero mag-amos ni no, nga inang papanaugon mo, ano na lang bla, sa mga drivers, iparikta ha, yun pagbalik ang malon mo, hindi na magbalik ha, kaya ti ato ni ka, sa hugpungan, tani, pero kung papanaugon mo, pating pasaheros na, mahulaan na ya, no, direkta, sa kay mismo, sa naka-eksperyensya, sini si Bombo France Andrew Burgos, sa Piyak nga Linya. Bombo France, good morning! Yes, Bomboan. Yes. Live kita diri subong sa may sa may overpass diri Bomboan sa may barangay singkang airport. Okay. Yes, Bomboan subong ari din no because ginapatigayon ng transport strike sumugod subong adlaw para sa 21 tugto para sa 22 para sa adlaw. Bomboan may pila diri ka mga asosasyon no kon mga transport groups ang nagtelefon diri Bomboan because amuning nga nga pagpatigayon sa kontrakt biyahe. So may pila na diri ka mga salakyan actually. Ang ginapapundo sa mga grupo sang actually sabo pa rin di Bomboan eh. May grupo sang Stone, grupo sang Pibakda, kag grupo sang Undok Bomboan, no? So makita diri naton kaina so, sa advisory man mga alas 4 kaina sa Kagahon, nagsugod dali Bomboan ang untas biyahe. May pila na kasi actually Bomboan. Kaya especially sa sur nga bahin sang syudad halin, especially mo ning biyahe sa Punta Taytay Bomboan. Makitaan mo ni subong no nga ginapunggan, no? Ginapapundo diri pila ka mga salakyan sumugod diri sa may Singtang Airport nga mga biyahe pila Bomboan for example Magsungay barangay Singtang Airport and then diri sa may sa sur nga bahin parang Punta Taytay Bomboan. O kung sumag padulog diri sa sentro sa syudad sa Bacolod, no? Bombo Andrew, yes, Bombo Andrew, ining video mo nga ni, ni siya? Live ni siya subong, live debla? Yes, amo ni siya subong Bomboan na tabo, no? So, kung live and direct diri Bomboan. Yeah. So, Bombo Andrew, ang inyo nga ginsakyan nga sa jeep, ni siyang biyahe?
Punto tayo actually bumbuan, no? Oo. Di why man nag-expect tarang driver Oo. nga sa diri nagaliidis mo sa may crossing, diri sa may Singkang Airport, sa idalong ginisang nga overpass. Oo. Nga may mga nagabantay na diri May kali. nagabantay. Actually, ang ini nga mga drivers, ang ilan nga biyahe bumbuan, magsungay nga jeep. Aha, iti Magsungay nga kaluluoy jeep, man no? yung mga ang punto ta dire are here, ang punto ta Bombo Andrew. Again, we understand the plight of the drivers. Hindi hanta na. Oo. Pero syempre, sa subong kung may nagabiyahe, tani may ara dira pulis, no? May pulis dira wala. So far bumbuan, wala gini presensya sa Oo. Bacolod City Police Office, no? Or Especially ang ano gani, nga to mag-regulate bala bumbuan, we are expecting kahapon oo. nga pag plastar sa sininga transport strike, Oo. may coordination sa Bacolod City Police Office Yes. or kapulisan bumbuan nga mag-regulate bala sa mga nagabiyahe, tigalingan naman ni bumbuan yung mga grupo ne o mga drivers ang nagapapundo sa ilan ng mga kapwa jeepney drivers man bumbuan. Yes, Bombo Andrew, kay gambalik pa ka pa, kung pareho na bikaron, may resistance sa isa ka driver, abi nga nagabiyahe. Nga, hindi ko yan mag-unta, ti ano na sila karon may ilinaway. Oo. Di bala? So, mas Amo gani. maayo nga may law enforcers nga ara dira. Kag, ti bala, ginapapanaog. Kay, kung ikaw ya driver, kung hindi ka mag-ugyon, ya, why ta na ginaano ha? Why ta ginapamper? Why ta ginasuportahan ng hindi mag-ugyon? Pero kung hindi kaya mag-ugyon, diretso bumana mo. Pareho ni subong ya, kung may pasahero, ginapapanaog mong pasahero, ti all money para sa mga pasahero. Di bala, Bombo Andrew? Correct. So ang correct. punto, ang punto sinaderiya, ang mga drivers nga ni, hindi na tani sila bala mga mot nga sila gid magpapanaog. Kay karon mag-ilinaway kamudra ano na lang na matabo na karon man. Amo gani no, tike because bumbuan bala, nagatingwa pa man ang iba, tingiba gani mga pasero nagambal nga ati prano pa man no, ipadretsohon na lang ni tani ang jeep. Kay kalabanan diri bumbuan makita naton subong amo ni mga pasero sa duwa ka jeep. Naging papundo sa pila diri ka mga drivers man sa nga nasiling nga mga ruta, no? Oo. So ti subong bumbuan, actually damo di sila nagabantay. Oo. Maano kita bala bumbuan, may makuha kita bala sang payag sa iba diri sa ila. Yes, pwede gid. Sa mga drivers anay sa mga Oo. nagaano anay. Sige, Sir, sige. good morning. Morning, sir. Nang live kita sa bumbuan ko. Sa ano inyo subong nga sino ang nagpando dito sir? President. Oo. Nga ano ko na sir? Oo. Nga gitugo abo nga kamo diri ang mapapanaog sa mga pasahero kung may makita yung may nagabiyahe. Oo. May format na kamo. Anong unod sa format, sir? Oh, may format. Anong napiling sa format, sir? Oh, dire ka tinto niyo. Oh, dire ka lang no tumbuan. Dire ka Oo. daw ang tinto sir. Presidente tanong sa kanila, sir. Oh, presidente ito nga jeepney siguro dire bumbuan sa may Singkang Airport, no? Oo. So dire dire no, gina-check naton kay syempre bumbuan pa. Kinalikawan taman bala basi bala Correct. linaway bala. Yes, yes. Sakto na. Good luck sa buong daan, no? Dali guys mag-check kita bumbuan, no? Ari presidente nila. Sir, may nga. Sir, may nga. Sir, morning ano galing ko pito mga pangalan? Solution to Kira, sir. Presidente isang ano? Isang magsungay. Okay. Oo. Sir, nang as na mention na rin, no? Subong nakitaan din nato, no? Ang situation pagbantay sa mga nagbiyahe sa ship, especially sa may nga bayan sa syudad. So, bilang presidente, sir, anong demando pag sa imo sang so dai ka mo ganay ilalom sa Stone? Respond kami. Oo. So ano ang siling sa inyo Secretary General sa Stone, sir? So, ang basa mo sa Star General na mag-start kami ng alas 10 ng pagkahon, Oo. mabantay na kami sa mga area na dapat na montan para hindi makalabay ang mga POGs, bulagag, mga tricycle, para bulagan namon. Oo. Kaya mo malalaman ang ginagawan sa national ng ang prorotan nila panahon Oo. kasi kada po nag-isang sumahalan sa person ng saka. Oo. So, ang mga driver, yung biyahe man sila, pero kung hindi nag-isa kagwanta sa Okay. presyo ng proto, so sila, sana nakabiyahe mo, pero sa Japon, wala naman sila Okay. kamigwa. Oo. So, sir, ang na-stay sa format na mention sa imo din ng mga paupod ng mga drivers nga na-stay sa format ng mga full papundo ka mo sir, kung papapanaw. Sa din ng format na sir. Ano formasan mo Oo. sir, Sige, para sige. naman sa amon niya. Oo. Ano ng Ay, format? kinaka naman yung bilang sila nga sa mga driver, pati nila Oo. sa user, para naman yung tayo dahil naman
So nag-guide sina sa nang naman ni sa radyo, Oo. napahibalo sa mga commuters nga may untak biyahe kani. Doon ganito sir, ang ining format, ano yung ginaya mismo sa stone para sa mga okay. Gusto mong oras mo din nagsugod sir sa pag-pigay sa pagbiyahe? Kali mga kasado na kami alas 4 sir eh. Kapag Hasta na nasa Sohol, at ano oras na? hasta sa buwas, pero nagpasa ko kongreso ko, no, kaya sila may pinipilin sila. Oo. Pag kung ano daw ang balita sa mag-aabot, dito sa kung anong oras ko, maprubahan ko nung ang ilan sa fuel na mukano po, Oo. kami mga pulaot, mga kape. Oo. At ano karon oras ang untat biyahe? So, Ma-declare mo lang sa amo ng among chairman sa stone kung may baluan ng alisa nasyonal nga marisgo sa ilang fuel. Okay. Si boss, do may big time rollback man? Huwag mo na inulat-ulat ka mong share kay kung ang bus nga mga big time roll back eh, siguro sa ini sa hapon, makulat naman kami kung nadala na po niya mas-clear na dito. Oo. Sigurado naman itong rollback, sir, nga buwas at laot alas 2, mga gabi, mag-implement karang big time rollback. Oo, may balaan mo naman sir. Galing kayo na nagpananin na sa syudad, kasi sa bilugan, sa mga negosyante, businessman, sa transport job, sa mga kisan, so hindi na pwede matras. Amo na nga nagayon na lang kami ng 1 day, yung adlaw kung may maluwan ko na mo na rollback na, automatic sa hapon, ma-declare man kami ng mga punaw naman ito na. So, kung buo tilingon si buwas contact ng transport strike. Opo, Okay, sige, panawagan mo na lang, sir, sa kanan ng mga riding public, sir, because mo na din kausa pagkapundo sa mga district mo. Kasi panawagan man ko sa galit sa mga pasero, no, nga pasensya, guys, kung naaangkin mo na mo ni sila niya sa mga transport, sa lang drop, pag sa mga commuters, sa mga negosyante, talang ka makita aplikado mo. Kasi ngayon mo niya mo, hindi lang sa amon yung mga transport na drop, kundi para na sa apitanan, para na sa kayusan, para naman na kita tanong mabuhi, kaya nagkukom na niya, sila mga amon ka magtungay gani, halos na sanang diya tinguwaman sila para lang ang pero wala. Halos nga hindi na ganit sa mga finansyan, bagong saan na nga sa panginansyon, nagkadto lang sa probo. Okay. So, sir, kung nadumduman mo kayo na patro, mga sila nakabuka oras, amit na nakasalakyan lang nakauntat niya dire? Mga tatlo pa lang ko. Matatlo pa lang. Okay. Sige. No? Pero, paano nyo, sir, kina-experience sakto para iwas tension or ano? Oo, mo naman inay kahon na mo, hindi sila lang malang tumayo, para lang malitawan pa lang ang disgrasya. Kaya sa balumang ko namin mga kasiro, man naman. Pero, yatudlong ko mga driver kung kalma lang kaya, hindi kaya mag-one. Kaya may kinapagod, talagang kaya maayos lang istorya para malitawan. Okay. At sa mga pasero naman, pag yung target yung anay mo na mo, hinay mo na mo, para sa inyo, man sa Ano ka niliwat pangalan, sir? Kung dito ang pangalan? Kasi Quantitira, Okay. Masungan. Okay. Presidente. Bomboan. Oo, Bombo Andrew, karoon ko, Bomboan. ang ginapauntat nila, jeep lang gid or pati mga tricycle kag taxi, ginapauntat man? Actually, Bomboan yan, taxi. That part man sa inyo, doon nga kausap sa nga pauntato niya, no? Dito may nakita ko sa kayo na nga doon papundoon pataning tricycle. Ano na iya? Ang managan na hinayo man namon, pero kung kita, hindi namon sila makontrol, get. Kailangan po na lang namon, kaya hindi sila madala. Pero dapat mag-ugyuman sa samon. Kaya hindi lang kami, sila, Estado, Okay. Ora na may pulis na? May nakitaan ko may naglabay nga pulis? Hindi to? Actually, Bomboan, no? Yes. Ara, no? Ara? Very Very good. Actually, pero Bomboan, dali lang gito. Oo. Pero sir, sa piyak, sir, doon may grupo pag ito sang mga tricycles. Ano tiya, sir? Bomboan, actually, ang sa kinatinugan, dribala naton, Oo. sa tubang, sa tabok, may terminal sa tricycle, no? Mm. Actually, tamo sa tricycle. Pero sir, ano nang inyong pagpakitangot man dito sa ila? Kay because nga doon standby sila, nagapakita, nga doon padayon nila biyahe, sir? Sa mga tricycle? Ang managan, sir, hindi pa namin sa soldo, kasi hindi kabalumang kopi na, duman sila mo. Oo. Kami, gusto nila lang sila, agahan nyo man, na kami puligan man kami, kaya siyempre, pariyo man lang kami mo, na pangabuhin mo. Oo. Pero kung hindi sila madala sa among istorya, walang sila mo na, Oo. kaya naman na yung direksyon mo. Oo. Ang tudlo man lang sa amon, na kung madala man lang sila sa istorya, pasalamat man kami. Oo. Sila, ba't sila nila nga mo, na firma, Oo. Ari pa kanto naman siya. Apa ka na din na?
mga Okay. kaibigan man sa dapat nga dirinasan. Oo. Abot naman sila. Okay. Oh. Pero ano tong reaction sa PIAC, sir? Anong reaction to nila? Yes, mga asosasyon sa mga tricycle drivers no, na anti-ano ang balilaya? Ano yun? Gato man sila sir, nagsidiyan man nila. Okay. Sitwasyon. Oo. At ito daw nagugyon lang sila. Bombo Andrew, Yes, Bomboan. salamat kay sir, no? Pero nakitaan ko na may pulis na alerto ah. Alerto ba ng pulis ah? Yes, yes. Actually, Una. Bomboan lang ako sa police station 8. Natawagan ng police station 8, una lang galing ang bombo ah. Pero ara man dayon ng pulis ah, Bombo Andrew? Oo, pero galing ko Bomboan, nagkabantay man na sila sa aton malita, no? Oo. So, nag-monitor man na sila. Kay ang aton lang gid niya Bombo Andrew, ang pinaka-importante And then, hindi sila dito yung may, maglinaway sa dira, Tulbahay. no? Ayan, yes, Again, we understand sang kausa sa mga drivers, intindihan ta na, that's why ginapapundo nilang fellow nga mga drivers. Pero hindi ta gusto bla basi may resistance kang mag-ilinaway sila. That's why nga maayo gid nga may presensya sa aton iya nga makatapos ang kapulisan, no? Bombo Andrew? Yes, yes. Actually, Bomboan, may bago lang di kanino, nga libre sakay ngayon, iya kasi DRRMO, Oo. no? May libre sakay, pero not sure Bomboan kung pila ng capacity, bago lang kita nagalin. O iya kasi DRRMO, Nag-abot man, nag-abot man. Oo. Yes, Bomboan, no? So, ba't subong kaya rin dire? So, ginabantayan kita rin subong sang pila ka mga, ano dire, no? Mga drivers, dire Bomboan, kung ano na ni ang nalakat sang biyahe. Actually, subong sini nga aga, Bomboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Andrew. Yes, Bomboan, live dire sa Barangay Singkang Airport, in Bombo France, Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo France, Andrew Burgos, live dito iya sa may Singkang, no? Barangay Singkang, kung sa dindra sa flyover, bla man ginapapanaog, amo ginihambal naton kay Nano. May ara ginaya mga drivers mabantay. Again, with all due respect sa mga drivers, intindihan tang kausa, intindihan tang flight, ang aton dira, may pulis lang gid bla sa area nga para mapaiway lang mga kinagamo, kabalo ka basi kung may mga resistance o nano, maglinaway kung mudrat, hindi na yak bayad, no? Importante may pulis sa area nga mag-secure. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas, welcome and good morning! Isang Syriac hospital pero gindeklarar nga dead on arrival ang ina nga biktima. So sa karon padayon pa ina nila nga ginaimbestigaran kung ano ang kabangdanan kung nga nagkulob tong ang ilang ginasakyan nga bangka kay kagapon wala man sang gale warning, tawhay man ang kwanto, no? Baybayon sakop sa isla sang Boracay ti palisipan pa ina kag ginakuhaan man sang tagsa-tagsa ka mga statement ang upod sang ina nga biktima kung ano gid man ang nangin rason to kung nga nagtiklob ang ilang nasakyan nga bangka. Kag samon dugang diri nga mga balita, no, ngamon isla sang Boracay, speaking sang Boracay, halin sang nagligad tong adlaw sang Sabado, tubtob kagapon way untat nga tayuyon nga nagadamo, no, ang nagasulod samon nga may isla sang Boracay, both foreign kag domestic tourist. So siling to sa aton nga Malay Tourism Officer, muna nagid, no, basta summer season, muna nagid ang sarang nga manabo kag daw nanibago sila kay siyempre almost 2 years nga daw kwangit daw ay kinsa nagabisita sa amon nga isla sang Boracay. Pero sa karon, no, approaching ang summer, batsag na nila daw nagbalik na, no, sa dati kung ano man ang Boracay, pero ginapasigurado nila nga ang carrying capacity sang Boracay masunod nila kag tanan nga mga health and safety protocols may implement samtang nagadamo ang mga turista nga nagbisita samon sa isla sang Boracay. Amo lang ni so para na mga nagapuna namon man nga mga balita diri samon sa probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamogig nga salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Silo kita sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, bago lang gid ko nakatabid, Bombo Lindsay, kay nga subong lang gid siya nga tinion. May mga transport strike man diri pa sa amon sa may syudad sa Bacolod. Ti mga jeepney drivers wala gid ja biyahe, luwas lang gid ja sa mga taxi kag mga tricycle drivers wala nag-upod. Karon subong adlaw sa may Barangay Singkang Airport,
may nagalambat nga mga drivers, mga jeepney drivers sa fellow nila nga mga jeepney drivers man nga may mga nagabiyahe gidya pipila. So ang ginahimo nila ginapadulog tapos ipapanaog ang pasahero. Syempre ang ginakahangawaan ng manaton dira Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas base bala may resistance sa isabla nga ginapapanaog o hindi pa untaton biyahe. That's why pero bago lang gida nag-abot man ang kapulisan sa area. So amo ni ka seryoso man diri sa amon ang ining iya ang pagpatigayon sa mga drivers diri sang transport strike. Pero bilang pagbalance sa hambal gani sa mensahe sang alkalde sa siyudad sa Bacolod ni Bacolod City Mayor Efilio Bing Lunaria nga man niya although intindihan niya ni ang kausa sa mga drivers pero kinanglan ni i-balance ang sitwasyon because ang trabaho sa Bacolod City Government Center magapadayon mga kauturan naton diri way man niya iban way man niya naguntat iya sang trabaho mayara sang libre sakay program ang city government subong iya nga adlaw until tomorrow. So may siyam ka mga rota diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod nga amo ini ang magasugat no or magapasakay abi sa mga pasahero. May mga buses, may salakyan sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, may gin-provide man nga van ang city government nga amo ning pwede nga sakyan sang amon iya nga mga kauturan hindi lang gid sa mga nagatrabaho bala sa syudad sa Bacolod sa city government pero lakip na sa mga kauturan naton nga may mga trabaho or may mga kaladtuan sa subong iya nga adlaw. Kag amo na gani ang hambal man kahapon ni Police Colonel ang BCPO Director namon diriya sa may syudad sa Bacolod no nga BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga may mga gin-deployment sila nga mga personnel sa mga lugar nga posible luntaran sa mga rally. So amo gid ni isa today ang ara dira sa may Barangay Singkang Airport. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Damo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong agaw Bombo Radio Western Visayas, ang amon din mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Matapos gani atong nagluntad nga pagpangbuno patay sa isa ka mister dira sa may bahin sang Sitio Pinay, Barangay Lacaron sa Banwaya Sandao, kay may ara nga ginhiwat no dito nga Disco Binayle. Kag sa nagligad kaniman nga gabi ti asod-asod nga daan sunod-sunod na nadaya ang mga binayli sa nagkalain-lain nga banwa diri sa amon nga probinsya. Wala tuo na gani no ang pag-arkila sa karon sang mga sound system bangod nga ti daw uhaw-uhaw nagid kag sunubong dabi nga season March, April, May damo na siniang hiwat sang ilang nga fiesta. Kag sa bahin sang Barangay Duyok nagligad tong adlaw no sa ilaman dito nga binayligin pakayag diri ni Bombo volunteer Michael Inoslay nga dito sa ilang nga barangay hugot na no nga ang pagbantay sang mga kapulisan. Kay manti lapit man lang daan no ang Duyok sa may bahin sang Barangay Lacaron kag hindi na gusto sa mga kapulisan nga masundan pa ining insidente sang pagbuno patay sa isa ka persona nga ti matandaan nga ang biktima sadto ang ginkilala gani kay Richard Baarde, 25 anyos, may live-in partner kag residente iya sang Barangay Pasugi, Banwaya sang Panitan. Kag ginatudlo diri nga suspect amo ni SK chairman nga si John Paul Delfin kag sang ulihito mo gani may suspect pagid nga si Roland De Monarca kag tubtob sa karon wala pagid sila madakpan. So padaan ginpasangkad sa mga kapulisan ang pagbantay sa mga binaylihan diri sa nagkalilain nga barangay sa amon iya nga probinsya agod malikawan na ang kasubong nga krimen. Sa tugang namon diri nga mga balita ang suspect man tuho sa pagbuno man sa Mag-Iloy nga dira sa may bahin sang housing sa National Housing Authority sa may bahin Barangay Timpas Banwa iya sang Panitan kung sa diin gani ti nagsungka voluntaryo nga sungka
sang iya nga himata ini nga suspect nga si Carl Diestro, no? Ti ginapahayag nga amo ni siya ang responsable sa pagbuno sa Mag-Iloy. Tatlo ni sila, Mag-Iloy nga si Sharon, no? Kag si Sharon Cortez. Kag ang iya gani nga mga kabataan nga mga lunsay menor de edad nga mga babayi. Tigin na buno sini ni Carl David Diestro. Ulihi daw ay pa siya nakitaan pero ginsungka sang iyang himata pero hindi ni siya mapasakaan pasang kaso kay o hindi ni siya mapreso gilayon kay man mahugahulog sa regular filing ang pagpasaka sang kaso sa iya nga posible frustrated murder. At ang amon diri nga kaso sang pagpang-abuso sa mga kababayenhan nagnubo, no? Diri sa amon nga probinsya kay man sunod diri kay Police Major Ruby Magallanes sang Capiz Police Provincial Office nagligad nga tuig sa bulan sang Enero tubtob Marso may 42 diri ka mga kaso nga nabalhag bangod sa pagpang-abuso sa mga kababayenhan pero subong nga tuig 2022 sa Enero tubtob subong nga bulan sang Marso may ara pagid lamang sa 18. So isa diri ang factor kun nga man nga nubo kami napahayag diri ni Police Major Magallanes nga sa ila pagpadulong sa karon man okay naman ang amon diri nga restrictions nagapadulong ang mga kapulisan sa mga barangayan kag instead nga mga babayi ang ila nga imbitahan mga lalaki agud nga i-lecture to ipa-intindi sa ila nga amon imposible nila nga mapangatubang nga layi no nga kaso rather kung baga pang sakit sila, magapang-abuso sila sa mga kababayenhan. Ini kadungan man sa Women's Month celebration sa karon diri sa aton nga pungsod. Ina lang so far ang mga balita diri sa amon sa syudad kag Bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Damo nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas. Sa amon diya nga mga nagapanguna nga balita, bawpatay gid diri ang babayi sa may banwa sa Anilaw matapos yang ati ginabuno patay sang iya nga live-in partner. Di subong nga preso ni subong ang lalaki sa may Anilaw Municipal Police Station tungod lang gid ini ka may ara sang ginasuspetsahan ang ining lalaki nga may ara kuno sang textmate ang iyaya nga live-in partner. Diba? Sige nagpalang dulom niya ang iya nga pananawan kati nabuno patay gid niya ang iyaya nga asawa. Sa pihak nga bahin, nakapasa na diri sang listahan sa mga pangalan sa mga tricycle drivers diri sa amon sa may probinsya sang Iloilo sa DILG para man niya sa ayuda nga ila mabaton sa idalo man sang Pantawid Pasada program. Kay hindi lang yung mga PUV drivers ang hatagan kundi mangin man ang mga tricycle drivers naton. O galing dapat nga may ara sila sang franchise. Ang ining mga kolorom wala lang mahibaluan kung ano man sila, kung balalakip man sila sa paghatagan. Samtang, diri man sa amon sa may syudad sang Iloilo, bangod nga ti ginapaidalom sa rehabilitation ang merkado diri namon, ang halos tanan nga merkado diri sa syudad, ti ginahanda diri subong temporaryo nga pagasaylohan sang sining mga vendors nga ti maapektuhan sa renovation sang mga merkado. Kagod man nga mapanami man ang ilaya nga sitwasyon subong nga mga tinion. Sa pihak nga bahin, hindi na diri mag-apilar si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ipaidalom kami diri sa probinsya sa Alert Level 1. Hulaton na lang yan nila ang mangin desisyon sang Interagency Task Force sa katapusan nga bulan sang Marso. Samtang, tibilang kabahin man sa serbisyo publiko Bombo Radio Western Visayas, ang Bombo Radio Philippines, live man kita nga nagdulong sa kahanginan sa bilog nga pungsod sang Vice Presidential Debates kagabi. Paagi man niya sa tanan naton nga digital platforms sa Facebook man sa YouTube kag Bombo Radio mobile application. Di kahapon Bombo Radio Western Visayas sa ginpatigayon nga Vice Presidential Debate baw si Professor Walden Belyoto na pikon na gidya sa tandem sa nga BBM Sara kay ti wala sila yan nag-attend. Wala sila yan nagapakita sa debate, Bombo Radio Bacolod. Amo gani man do naguguluwa gid siya Spanish siya ang balga di dulay man ang question dulay man ang sabat niya kay ginapuntarya niya diri ang hindi pagtambong ni sang duha ka mga kandidato although may punto man no. Tanan nga mga kandidato gatalambong sila gid nga duha nga magkatandem ang wala nagatambong diri na ba gid sa COMELEC nga tinano ni ano ni mga penalties ano ni mga sanctions ni sa ila no.
kay Mante. Although, kung tanawo naton bombolin, iti mga pumuluyo na ni magurusga sa mag-amo sa ni kay pareho na bala, kung may debate, kay dibla kung may debate, amo na ning tion, hambal ko na gani kay na nga ipakita mo sa publiko, i-offer mong lawas mo sa publiko, nga amo ni akong plataforma, di paano ka man karon makilalaan sa publiko, kay duway ka gani nagatambong sa sini iyang pareho ni sa sini nga debate, nga opportunity mo na ni, ti how much more kung makapungko na kamo abi, manago-nago gyapon, bumulinsi. Amoged, ti kinantahan na lang sila gani ni Professor Belio, gimanduan man niya ning COMELEC. Ang COMELEC Commissioner gid nga si George Garcia nga maghimo sa nga penalidad nga ti mas mabugata, hindi nga ti skip lang kunong ining irali, Bombo Rojas. No, ti digin manduan niya gito yang COMELEC nga hanano ni napigawan sa Bombo Radio Western Visayas sang penalidad nga ti iga hindi sila lang magkano sa ilang nga irali ang mulang inadabi ang penalidad, pero ti we all know nga hindi man dabi ni geda mandatoryo, no? Amo man na nga ang iban nga team or ang unit team to be particular ay wala man niya nagtambong, choice nila nga hindi sila magtambong kay man hindi man gani sang mandatoryo geda. Pero iban bala nga mga tao pang Radio Western Visayas ginapangita gid gyapon kag way gid dapon kadula ang ila suporta sa BBM unit team bisan way nagtambong sa damo nga debate, Bombolinsi. Amogid, Bomborita, Bombo Radio Western Visayas, pero may ara man niya sang pipila ka mga BBM supporters ang nasiling to ganis ng kilala kudo kapapoy nagid kuno yang depensahan ang ining pag-absent sang iya nga mga ginasuportaran. Pero kahapon magluwas sa ginbantayan nga COMELEC debate, ginbantayan man ang ining People's Rally sa Pasig sang tandem naman niya ni Vice President Leni Robredo kag ni Senator Kiko Pangilinan. Bisan gani ang American pop star nga si Ariana Grande, Bombo Radio Western Visayas, nagtrending gin-share gin-post yan sa iya nga Instagram stories ang ining aerial video sa mga supporters ni VP Leni kag ni Senator Kiko nga nagakanta sang iya nga kantaman sang iya nga ambahanon nga break free, Bombo Radio Kalibo. Muna gani Bombo Lindsay, no? Damo gidyang nakibot mambito kagapon sa muna tuman ka damo, no? Sang mga supporters so nagpakita man sang ila to nga suporta sa muna duha ka tandem, no? Leni kag Kiko ti diri samon damo man to kagapon nga balaan man naton may mga aridigid nga mga Marcos, may man ding Lini, kag iban pagid nga mga presidential candidate. Ti kanto nagadiskusyon to diri kapon nga basi kung sibuyas lang na or ano na tuod gid man ang muna nga aerial nga view nga tawo gid man na basi kung sibuyas lang man na. Muna ang mga kwan diri nagakwan bla kanya-kanya bla to sang discussion man, no? Amo ning siling sang iba niya ni nga kamong nagadebate dapat ang mga presidente ang mga manok nyo dapat yang magadebate kay siling maso sang iban paano gani magdebate kay always man yang way sila atinder sa mga debate nga gin plastaran sang iba't iba nga mga kwan man, no? Like COMELEC way gid, no? Dapat sa kabahin man sang iban ng mga reaksyon bala sa mga professor diri sa amon nga dapat maghimo bala sang tikang man nga dapat mandatory gid nga mag-attend ang mga nagapaspirar presidente, vice presidente kag senatorial para at least mabalaan sang pumuluyo nga kung ano giman kadtik maghatag sang opinion ang ilang ginasuportahan nga kandidato, Bombolinse. Amoged, kagti siyempre sa mga mga pumuluyo na mga Filipinos na sa ila na nga paghusgar kung sino ang nagakadapat sa amoya nga posisyon sa palaabuton nga May 2022 elections. Sige lang, alang na ginang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Sige, wala kita minabinin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupo din niyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorgilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio